Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Municipal Disaster Resurrection Management Office ang Banwa sa San Enrique naghatag sang rekomendasyon angot sa pagdeklarar sang state of calamity sang Banwa. Suno kay Mayor Gilson Tubilyara na pulo o kon kabilugan ng mga barangay sang Banwa ang apektado sang tuman nga kainiton. Ang kalitan sa agrikultura nagdangat na sa 9.9 million pesos. Ining nagalakip sang kalitan sa Humayan. Ang ilang mga tubo apektado man. Suno kay Tubilyara, sa Lunes natala na ang special session sang Konseho para mag-concur sang rekomendasyon sang MDRMC sa pagpaidalom sa Banwa sa state of calamity. Sa mga pamaagi makagamit sila sang pondo para man mabuligan ang sakaron 6,000 ka mga pamilya nga apektado sang sitwasyon labi ng ilang nga palangabuyan. Padayon ng water rationing sa mga barangay nga ang tubig nagninit na. Ang barangay Tibsok sunod sa alkalde wala na sang tubig. Ang mga punong gani nila halos wala naman sang tubig. Wala labot sini may mga pumuluyo pagid nga apektado ang ikayong lawas sang masakit, kasubong sang ubo kag hypertension. Nalakip sa ilang resolution sunod sa alkalde ang paghinyo sa Department of Agriculture nga magpatuman sang cloud seeding operation agod nga malibyuhan man ang sitwasyon sa mga pananom. Nakahatag na sang food pack sang Banwa sa mga apektado. Ang amon makuan, ang amon mga hindi na kami kakrap kay hindi na kasarang ang mga pumping. Ang amon nga mga at sa mga tubo rin namon nakagalaya na. Tapos ang amon pispan hindi man kakakrap kay gamay man ang tubig sang sea level. May tubig ang punong tuod pero nabaw lang, di ba maubas kay perti kadasig mag-ubas ang init kag hangin. Okay, oo. So dako ang losses namon sa rice, sa amon nga sugarcane, sa amon nga fish pond. Kag overall wala na maayo ubra ang mga tao kay wala lamon, wala ga function ng wala ga function ng mga punong basta manuglibod namon. Wala naman kay libod na yung isda.